Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amo ni dulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong adlaw, May 18, 2026. Last days on Comelec registration, gindagsa na naman. 5 ka mga ginapatian katapos ang NPA, patay sa encounter sa Kawayan. Bulkan Kanlaon, anong kabeses nagbugas ang abo sa sulod sang 24 oras. Negros, nagapanghanda na sa mas mabaskog nga habagat dala sa Super El Nino. Kag sa good vibes, ato ni experience ang dip and dine sa Sipalay City. Pinantanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, probinsya nagapanghanda man sa posible ginatawag Super El Nino o kung ang strong to very strong El Nino. Sunod sa DOST Pag-asa, inya posible magadala sang mas dry pagid nga condition sa eastern nga bahin sang pungsod kag magadala naman sang above normal nga rainfall events sa western nga bahin sang pungsod. Ang hindi maayong nga epekto sini sa western section sang pungsod ang mga kadungan sini sa habagat season o kung pagsugod sang tig-ululan sa tunga-tunga sang bulan sang Hunyo. Amo nga mas pabaskugon sini ang habagat. Ang mga bagyo sa among ation sarang magdangat sa typhoon o kung super typhoon category. Sunod kay Irene Bell Plotenia, ang PDRRMO head sa datos report sang Pag-asa, posible ang strong El Nino nga may 41 to 70% chance sa September to October sa pungsod. Ang very strong El Nino naman may aras ang 23 to 50% chance sa September to December. Nagapangama na ang probinsya para diri labi na batok sa posible baha nga pagdalon sa mabunok nga mga ulan. We have the contingency plan for El Nino and so no ginano tala na ma-review taman ng aton mga protocols regarding that, and also we continue to capacitate man ng aton mga LGUs for the agriculture. Sila capacitate man sila sa ilang mga farmers, and then also they provide insurance in the case of the province. For the DRR naman as much as possible we capacitate naman natin mga responders naton, as well as actually ang one of the primary concern ni naton during this time is ang tubig bala, ang access to water naton. Sa number 9, nagpadulong na ang unang nga batch sang Visayan Vipers o kunang team sa Negros Island Region para sa 66th Palarong Pambansa sa Agusan del Sur. Ang unang nga batch ang naghalin sang Domingo, May 17, kag ang nabili naman subong nga adlaw, May 18. Ang Bacolod City Delegation ang natalana naman maghalin sa Mayo 20 nga magalabay sa Cagayan de Oro. Inisunod sa Department of Education, NIR. Kabahin sa delegation ng mga atleta upod ang ilang nga mga coach kag chaperone nga una nagpadulong sa Cebu, kag gikan Cebu ang magapadulong sa Nasipit, Agusan del Norte, kag magapadulong naman sa Bayugan City, Agusan del Sur para sa hinampang nga natalana sa May 24 to 31. Sang Sabado, si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang nagpanguna sa send-off ceremony para sa Negros Occidental Palaro athletes. 11.7 million pesos ang ginpain nga pondo para sa mga athletes, coaches, assistant coaches, chaperone, trainers, officials, kag support personnel na nagalakip sang concentration training allowances, free palaro activity kag palaro participation allowances, kasubong man hygiene kits kag parade uniforms. 266 athletes, 43 coaches, 14 assistant coaches kag 18 ka chaperone ang gikan sa Negros Occidental. Sila ginatagan man sang transportation assistance, mga sapatos kag uniforms, accommodation meals, contingency support kag playing allowances
sa pagpasiguro sa ilang kahandaan para mabuligan man ang ilang performance sa competition. Mensahe ni Governor Lacson sa mga atleta ang mga mangin pursigido sa kompetisyon kag sa pagtiglawas sa probinsya nga may dungog kag maghatag sang inspirasyon sa mga Negrense sa paglabot sa mga damgo kag handom. Sa number 8, masobra sa 40 million pesos nga balor sang smuggled nga sigarilyo na kumpiskar sa Negros Oriental. Napulo ka mga persona ang gindakop sa otoridad matapos nila ma-intercept ang illegal nga shipments sang ginalagar smuggled cigarettes sa sitio Labugon, Barangay Nagboalaw sa Pasay, Negros Oriental sang Sabado, Mayo 16. Sa mga gindakop, ang truck driver lang at taga Negros Oriental samtang ang siyam kaiban pa, lakip ng isa ka senior citizen, ang mga residente sang Sulu, Zamboanga City, kag Tawi-Tawi. Nakabaton sang intelligence report ang kapulisan angot sa ginadiskarga nga sigarilyo gikan sa 10-wheeler closed van nga ginasuspesuhan naga-transport sang illegal nga tobacco products. Nadiskubrihan sa mga operatiba nga wala sang tax seals kag graphic health warning labels ang nasambit nga mga sigarilyo. Na-recover sa operation ang ginabulubanta 700 ka master cases sang sigarilyo nga nagabalor masobra 40 million pesos. Isa ka 10-wheeler closed van, isa ka motorized bangka, duha ka cellphones, isa ka Ford Explorer, kag isa ka Mitsubishi L300 na salakyan. Sa number 7, nagdangat sa 13.7 million pesos ang balor sa illegal nga droga nga nakuha sa Bacolod kag Zamboanga. 2 ka kilo nga suspected shabu ang nakumpiskar sa PNP kag PIDEA sa Negros Island sang Sabado, Mayo 16. Kapin sa 7 million pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu ang nakuha kay alias Kit, 38 anyos, isa ka ginakabig high-value target sa Barangay Poblasyon, Zamboanga sa Negros Oriental. Sunod sa pulis, nakaagi na piso ang subject sa kapareho nga kaso may angot sa illegal nga droga. Samtang 3 naman ka mga persona, lagip ng isa ka teenager, ang ginakop sa PIDEA sa Purok Masinadyahon, Barangay 24 sa Bacolod City. Matapos makuhaan sa nagabalor 6.8 million pesos na suspected shabu. Ang mga kontrabando nakasulod pa sa T-bag. Kasuhan sila sa paghukot kag pagbaligya sa illegal nga droga. Sa number 6, 11 ka persona nga ma-attend sang lubong sa Guimaras ang na-rescue sa Baybayon. Mga residente sa Bago City ang nagbiyahe pag-Guimaras kuntani para magtambong sa lubong Biyernes sang hapon. Las 4 sang hapon nagbiya sa Bantayan Park ang duha ka crew kag siyam kakatapos ang pamilya. 5:37 nakabaton sang distress call ang Philippine Coast Guard substation sa Pulupandan nga nagpulop ang bangka sa baybayon sa tunga-tunga sang isla sang Negros kag Guimaras. Gilayon nga nagpadala sang tugboat ang Coast Guard ug galing may kabudlayan sa pagpangitan sa mga biktima kay nagadulom na. Las 7 sang gabi tigayon nga na-rescue ang mga biktima. Gilayon nga gindala ang 11 ka magpamilya sa Bago City Hospital. Wala man sila sang may sa ila sang may nasamaran. Nagbulig ang Coast Guard kaga Bago City DRMO sa Coast Guard sa pag-rescue. May mga mangingisda man nga nagbulig sa nagresponde gamit ang ila nga kaugalingon nga bangka. Sa number 5, City Legal Office nagpatigayon sa clearing operation sa Father Ferrero Street sa Barangay 12 sa Bacolod. May 8 na naman ka mga baligyan sa higad sang dalan sa Father Ferrero Street
Barangay 12, Bacolod City, ang ginpangbakla sang City Legal Office. Lakip sa mga ginpangguba sang CLO, ang isa kakalanaan nga nagpatukod na sang permanent structures. Sino kay Attorney Clarence isulat, sa amo nga operasyon, 3 ka food carts ang ila na kumpiska. Samtang mga tag-iya sang 4 pagid ka food carts ang nagpangabay sa CLO na sila na ang mismo magkuha sang ila nga mga carts sa higad sandalan. Ginsiling ni Attorney Carol Joseph Chu ang pamuno sa CLO nga nagapadayon ng ilang clearing operation sa syudad. Ginklaro man niya nga wala sang pinilian ng syudad sa pagpatuman sang layi. Dugang pa niya, kinahanglan ng barangay mismo ang magpatuman sa mga ordinansa sa syudad agud malikawan ang pagbalik sang mga illegal structures. Well, ang sa amon daya ang makita namon kagaga request bulig di sa amon ginabuligan na namon. Hindi ina matuod nga siling nila ginapili lang namon. Ang amon once na sugudan namon kag na-clear namon tapos magbalik kami na dugi pabayaan man ginabalikan na namon. Kung madumduman nyo, tanan na nga ginapang-clear namon mga naagyan na namon kag gina-enforce na namon nga major thoroughfares na nga maka-improve sa aton trapiko. Sa number 4, 6 ka mga ash emission events ang na-record sa FIVOLC sa Bulkan Kanaon sa nagligad nga 24 oras. Samtang wala na namutikan pa ang banaag. Ginsiling ni Marie Andeline Kincha, resident volcanologist, na humalin lamang May 10, tubtub 2 a.m. sang May 13, nakitaan ang banaag o kun ang crater glow. Kay tungod nga wala na sustain kag wala man nag-intensify, makabig nga maayo ini nga sinyales. Damlag pa maid-id nga ginamonitor sang FIVOLC ang banaag bangod kun mag-intensify, may posibilidad sa pagpasaka sa alert level 3 para sa Bulkan Kanlaon. Samtang suno kay Kincha, 6 ka ash emission events ang na-record sa Bulkan Kanlaon sa nagligad nga 24 oras. Sa May 18 nga bulletin, 21 ka volcanic earthquakes, lakip na 8 ka volcanic tremors ang na-record. 1,500 naman ang kataason sang plume sang Mayo 17 kag nagapabilin ang ground deformation. Nagapabilin sa alert level 2 ang Bulkan Kanlaon. Kumbaga ma'am, medyo good sign man siya ma'am, no, nga wala man, hindi siya nag-intensify, wala siya na-sustain. Pero may, at some point ma'am, may mga superheated plumes yapon kita nga na-monitor sa ginapagwa sang volcano. Amo na nga, kumbaga hindi kita gihapon naga-relax. Sa number 3, grupo sa mga taxi drivers nagapanawagan nga malakip sa mga makabaton sang ayuda. Sa isa ka press conference kainis ng aga, nagpanawagan sa gobyerno ang presidente sang samahan ng mga taxi drivers sa Bacolod at ng taxi operations sa Negros Occidental Association nga si Ronald Alan Salgado na ilakip ang 520 na mga miyembro sang ila asosasyon sa fuel subsidy nga ginpanghatag sang gobyerno nasyonal. Sandig sa ila pagpangusisa, may 275 pa lang ka mga taxi drivers sa syudad ang nagabaton sang ayuda. Kag wala diri malakip ang halos tanan nga yara sa ila asosasyon. Ginakwestiyon man sa taxi drivers ang gulpyada nga pagdamo sa Transport Network Vehicle Services o kung TNVS sa syudad. Sunod kay Salgado, ang Bacolod City hindi parehas ang ekonomiya sa Cebu kag Manila. Rason nga ila ginahaylo ang gobyerno nasyonal nga usisaon kung nga nagdamo ang TNVS sa syudad bangod ini ang isa ka sa mga kapirdihan sa mga taxi drivers. Dugang man nga panawagan nila nga kung tani mahatagan ng taxi drivers sang special fuel discount.
kung hindi sila mapamatian sa gobyerno. Nagpasalig sila nga handa sila magpatigayon sa isa ka caravan rally. Damlag pa, ginsiling ni Attorney Jerry Liana, ang pamuno sang LTFRB-NIR, nga ilan na sa karon ginaproseso ang ayuda para sa mga taxi drivers sa bug-os nga rehiyon. Ginahulat na lang sa karon sa syudad ang final nga listahan sa mga taxi drivers gikan sa LTFRB nga paghahatagan sang ayuda. Kami nga mga taxi drivers nagapangabay kung nagahinyo nga tani tamdon man sang national ag local government ang amon nga hinaen kay kami nga mga taxi drivers do nabili na gid sa ere kay mas gi-priority pagani ang mga tricycle at ang mga kolorom nga mga TNBS diri sa syudad sa Bacolod. Kami ang mga taxi drivers hasta Subong why gid kami ang kabaton kung ano gibla ang plano nila sa amon nga mga taxi drivers kay kami legal ang among nga pangabuyan, kumpleto kami sa mga papeles, may ORCR, may business permit. No, kag ginaging pangabudayan gid sa among nga mga taxi operators. Sa number 2, 5 ka mga ginapatihan katapos ang NPA patay sa encounter sa Kawayan. Nakilalaan na ang 5 ka mga ginalagar miyembro sa New People's Army nga napatay sa sunod-sunod nga enkwentro sa barangay Manuling, Abaca, kag poblasyon sa Banwas ng Kawayan, Negros Occidental sa atong Sabado, Mayo 16. Ginkilala sa Philippine Army ang mga napatay nga Sanday Jobert Kasipong nga kilala sa mga alias nga John, Ruby, kag Ramram. Gilbert Tingson o kung kilala sa alias nga Ryan kag Polintong, kag Rolando Dantes Jr. nga kilala sa alias nga Mista, Ana, Anyo, Arnel, kag Roman. Tanan residente sang Sipalay City. Ang duha ka iban pa nga napatay amo Sunday Alex Chavez Langwita alias Axel, taga Santa Catalina sa Negros Oriental, kag Francis Vince Dingding, taga Cebu City, kag isa ka political instructor. Tanan nga mga napatay sunod sa militar ang miyembro sang Southwest Front, Komiteng Rehiyon Negros, samtang si Dantes amo ang commanding officer. Ginatudlo sang Army nga ang mga napatay nga rebelde amo ang sa likod sa pagpatay sa 26 ka mga sibilyan sa Negros Island humalin tuig 2025. Matapos ang nagluntad nga mga enkwentro sa tumas ng 15th Infantry Battalion kag NPA, mga 6 sang aga, 7 sang aga, kag pasado 5 sang hapon, masobra 70 ka mga pamilya halin sa barangay Manuling, Abaca, kag poblasyon ang nagbakwit pagkato sa evacuation centers. Sunod sa report sang 302nd Infantry Brigade na recover sang Army sa encounter site ang M14 rifle, isa ka M60 machine gun, 5 ka M16 rifles, isa ka M203 grenade launcher, isa ka granada, kag 4 ka mga backpacks nga may mga personal nga pagkahutang. Samtang ginapagkamalaot ni Kawayan Mayor John Ray Tabuhara ang kalakasan kag kinagamo nga tugas ng NPA sa ilang nga banwa. Of course, as may ginakondem ko ang nagkalatabo subong nga sa sitwasyon nga ini kadamo sang kabuhi nga na dula tungod sang pag-intra na dira sina nga sulod sa rebelde. So ako gambal ko sa inyo, nag-apilar ko sa inyo, magbuligay kita kag kung pwede hindi na ta mag-intra pa kag magdugang sang isa pagidluwat ka kabuhi nga madula. Kag sa number 1, sa malapit sa napulo ka bulan nga pagbukas ng Commission on Elections ng voters registration, gindagsa sa gihapon sa malapit sa 1,000 ka mga Bacolodnon ang pinakaulihi nga adlaw sang registration. May report si Richard Caballero. Las 10 kainas ang aga, halin sa entrance ka mall.
Naglabot na malapit sa flyover ang mga nagalinya para magparehistro sa COMELEC sa last day sang registration. Humalin alas 8 sang aga, alas 10:30 na nga tigayon nga nakasulod sa mall kag nahatagan sang number ang estudyante nga si Jay Castillo. Suno sa iya, wala siya makabalo nga madugay na gali nga nagapadayon ang registration. Kag kahapon lamang siya nakabalo nga pwede na siya makaparehistro. Anong reason niya nga alas day na kita yan nagpa-register? Kay tungod subong na ginanamo nakita ang registration formula. May 800 lamang ka slots ang sarang i-accommodate sa COMELEC Bacolod subong adlaw. Magluwas ini, may ara man sang priority lane para sa mga pregnant women, PWD kag senior citizen. Isa sa mga nakakuha sang numero amo ang driver nga si Christopher Api. Luyag ni Christopher nga sa sininga eleksyon sa Barangay Vista Alegre na siya makaboto. Apang bangud wala nagabaton ang COMELEC sa barangay identification card bilang proof of residency, jutayan pa nga hindi madayon ang iya pag-transfer. Agud mapamatud-an ang iya residency, nangayo na lang ang COMELEC sang bill sang kuryente nga naka-address sa iya karon ginaistaran. Kay nagkandak sa ligad to sa may Vista Alegre sa Abada. Kaya ako wala ko kakuan kay gaobra ko mo. Di subong ko na lang gid yung anuhan, schedulean. Di amo na hindi man pwede gali. Sandig sa pagsulundan sang COMELEC, kinahanglan nga government issued ID ang ipakita sang isa ka aplikante agud mapamatud-an ang iya proof of residency. Subong na lang nga adlaw ang pinakaulihi nga registration sa bugos nga Pilipinas. Nangin malaba man ang pila sa Bago City. Nagalaom ang COMELEC Negros Occidental nga malampuwasan sini ang damlag pa nga 2 million voters sang tinalikdan nga piniliay. Most cities as expected may linyagin. Mga municipalities hanggang may wala actually. Jutay na. I went around last week so wala man linya. Last minute teacher no? The usual na yung last minute sa Pinoy. Wala man ging kakibot sang COMELEC ang pagdagsa sang aplikante bangod suno sa ila batasan na ini sang Pinoy. Ang atong registration started October 20, 2025. May mga barangay kitanging katuan, may mga schools kitanging katuan para sa registration naton. Pati ugali na gid sang Pinoy naton kundi nang last day ra gid dugok gihapon ang mga tao. So kung tani mabago lang. Matapos ang registration sining adlaw, magahiwat sang hearing ang Election Registration Board agud matumod ang final nga numero sang botante nga sara makaboto sa barangay kag sangguniang kabataan election nga natalana sa Nobyembre 2. Richard Caballero para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes na experience mo na bala ang dip and dine sa isa ka kalan-an sa Sipalay, nagatusmaw ka sang tiil mo sa naga-blue nga tubig sa suba samtang naga-enjoy sang pagkaon. May report si Romeo Subaldo. Samtang nag-enjoy ka sang manamit nga pagkaon, pwede mo ma-enjoy ang kabugnaw sa naga-blue-green nga tubig sa Panaon River, diri sa may Fish Tank Seafood Restaurant sa Barangay 3 sa Sipalay City. Ini ang ginatawag nga dip and dine experience. Literally, nagakutaw ka sa tubig while nagkakaon. Nagakatabo ini kung high tide ang tubig. Magluwas sa mga matahom nga mga beaches ang Sipalay City, isa man ini sa mga popular nga lugar nga ginakatuan sa mga turista. Samtang nagakaon, amo sini ang imo nga view. Mga kanipaan kag bungyod sa tabok. Agaw atensyon ang kolor sa tubig sa suba, ilabi na kung high tide. Nagaagaw-agaw blue ka green ang katinaw sa tubig kag may mga isda pa. Gani bata mano kung tigulang nga nagakaon diri, enjoy gid sa experience. Take note, ang kutaw lang sa tubig samtang yara sa resto ang gina-promote ang fish tank. Wala nila gina-tolerate ang maglumpat sa suba kag mag-swimming kay dako ini nga risgo. Pero kung trip mo mag-fishing, pwede. Bring your own rod naman. Kulor pa lang sa tubig, daw bulong na sa kainiton nga ginabatsag naton sa subong. Antes diri magkadto, lantawon ana yung kalendaryo kung sano ang high tide. Sini nga semana,
Tuesday, Wednesday kag Thursday, high tide so dako ang chances nga pwede mo ma-experience ang dip and dine. Isa naman ka natural wonder diri sa Sipalay City. Romeo Supato para sa Digicast Negros. Of course, kita nag-shoutout sa ating mga viewers, live viewers, kay Shona Evangelista Caredo. Maayong hapon, Digicast Negros watching from Singapore. Jonathan Tere, hambal niya maayong hapon po. Good afternoon to you, sir. Jessery Garucha Hevero, maayong hapon ka Digicast. Ma'am Barbara, kag sa tanan nga staff sa Digicast Negros, God bless. Thank you, ma'am. Please shout out kay Toto Sean Andre. Hi, Toto Sean Andre. Hambal niya, salamat gid, ma'am. And Mirna Garrido Clavel, good PM, Digicast NIR. And Ma'am Barbara watching from Bacolod. Alan Frank Compio Castle ni. Maayong hapon, Digicast Negros watching from Barangay Estefania. Gloria Bantigue, good afternoon, Digicast NIR. Kag Ma'am Barbara Mijares watching from Pulupandan, ngayong hapon sa mga taga Pulupandan. Of course, kay Sir Romel Mahilom Gallo, hamba niya maayong hapon, Digicast Negros. Kagamuya itong top 10 stories of the day, tub-tub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.